Kapuso sa Bacolod City naman, isa ka modernized PUJ ginhaboy sa mga bato sa boundaries ng Barangay Mansilingan, Cafeliza. Pila ka mga pasahero na samara. Yari nga itong gitutukan. Sa sining ng mga laragway nga kuwas ng pasahero nga si Brian Villanueva, isa ka manunudlo, makita ng halit sang pagpambato sa isa ka modernized jeep sa boundaries ng Barangay Mansilingan, Cafeliza sa Bacolod City. Ang insidenteng natabo pasado alas 10 ng gabi, may isa ka pasahero nga nasamaran gid sa guya. Ang butungko across akon, naigo siya sa guya sa takto na ginaboy. Basi sa mga pumuluyo, mandabala sa palibot, may idea sila kung sino naghihimo sila. Tani i-report Manila sa kapulisan, wala naging nagasika ang mga street lights sa sila na area. Ang inihitabo, ginapakamalaod sa United Negros Transport Cooperative nga among operator sa nasambit nga salakyan. Sa paglantaw sa kooperatiba nga posible sahi ini sang pagpamalabag nga masulong ang PUV Modernization Program. Tingamon sa modern jeep, kami yaga upod sa programa sa gobyerno. Paano na iya ko narita nila karon? Apang sunod sa kapulisan, posible resulta ini sang hinubog o kung pagpang-trip lang sa mga tambay sa palibot. Tripping kag daw pa isog-isog sa lugar kay daw sa initial namon yung pag-imbestigar dito do siyang siga bala. And it so happen medyo dulong magay kay daw boundary na nasa sang Mansilingan ug Cafeliza. Kung isog magid sa nga nalagyo sa dayon nabi. Madugay na ginaugtasan sa mga residente ang madulom nga dalan. Ang mga botilya nila, ginapangimna nila, ginapambuka nila sa tunga karsada. Te kami gabiyahe, may kadulong may pasahero daan pa Binares, sa iglesia. Hindi namin makalabay kay ti amon guma kaluluoy. Suno pa sa isang residente, magluwas sa paborito ini nga tambayan sa mga nagapahubog, diri man nagapaamulya ang pila kapamatanon. Pagkagalas 4:30, da mga minor gatambay, mga hubog-hubog. Plano sa mga residente nga liwat nga palabot sa mga natundan nga kabaranggayan ang reklamo agon mauntat nang nasambit nga mga insidente. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.